Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:16. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon BBB, Aksyon Balita, Banat Bulig, magapalayag na sa sining adlaw. Sang Miyerkules, ika-3 kita, ika-3 kitang adlaw sa bulan sang Hunyo tuig 2020. Kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon nila bina sa mga iloy kagamay sa sulod sang puluyan. Kay nga, sige-sige sa gyapon ang pagpamaton sang enrollment ta sa mga kabataan ta. Until August ini mga kaaksyon ha.
Ang sa mga private school, ang sige-sige naman sa pagbaton sa mga enrollees. Sa inog pa-enroll ninyo nga mga anak naton, apisar nga naka MGCQ pakita sa gihapon. Sa mga kaaksyon ta, always talang nga ibutang sa paminsaron ta nga naka face mask kag social distancing. Amo man ang importante subong nga tiyempo Subong nga tiyempo, hindi mo na manigar. Grabe ng paggwa sa mga tao. Ang social distancing kung kaysa nagakalipatan na ang mga salakyan ta subong nga tinirin lang diri sa Dalan Lacson kag sa downtown area. Meaning nagbalik na ta sa normal, new normal, pero MGCQ pa ta sa gihapon, no? Amo nang dapat tandaan talang, always talang ibutang sa paminsaron ta, minano kasako sa aton kung naka-social distancing kag naka-face mask, okay lang na siya. Kay kabudlay kong kaisa, may isa diri ka bangko gani sa Dalan Lacson o close anay temporaryo sang management kagang report kadabaton ta nga gin subject sa swab test ang mga empleyado sini kay si patient number 14 do amo nang last kagin kadtuan niya sang nag-positive ini siya, no? Way man na diferensya, importante gahalong lang kita. Ginahimo talang ang nagakaigo sining tikang parang bisan paano malikawan ta si COVID-19. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan sa sining adlaw sang Miyerkules? Oks lang kita dra, kabayon ta nga mag-oks lang kita ha. Sa mga kaaksyon ta diri sa palibot sang syudad sa Bacolod sa mga kapurukan kag kabarangayan. Kung wala man lang kita sang kaladtuan sa sining adlaw, mas mayong magpabilin kita sa aton sinitag sa mga puliyan. Sa mga kaaksyon ta, diri sa palibot sang probinsya, sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon, kamustang sinalayo ta, oks lang? Kalakip man mga kaaksyon sa Negros Oriental. Sa Oriental to may anom ka paribag-o nga kaso sang COVID-19. Karon nga mga inuras, nag-press conference to ang mga local IETF sa Oriental side. Bangod sa additional nga, bali 17 na ka mga kaso sa Oriental side sang COVID-19. Grabe man, no? Sige sa mga kaaksyon ta na importante lang nga maghalong gid kita. Sa mga kaaksyon ta sa bugos nga Region 6, oks lang kita. Kabayaon ta nga okay lang kita. Kag ang pangamuyo sang tagsa-tagsa nga makalikaw lang sa sining porting igo sang COVID-19. Daw wala sa ganubo kada adlaw. Based sa ginapagwa nga report sang Department of Health, mga kaaksyon, no? Sige, inopdanay kita, tubdob kita sa takna launa sa pagdulong sa mga report subod ang mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Mga pasahero sa pagbalik sang airport kag seaport commercial operations tugutan nga makapauli magluwas sa may mga mataas nga temperatura suno kay Gob Lacson. Kag sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Dale Salazar contact tracing sa mga makasugilano ni patient number 14. Nagapadayon bangko sa Dalan Lacson nga iya nakadtuan gin-lockdown temporary.
Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, 4 pilason kag padayon ginabulong sa ospital matapos magbungguan ay kagabi ang tricycle kag motorsiklo sa Barangay Vista Alegre, siyudad sang Bacolod. Sa Special Assignment and Research Team, igabalita ni Aksyon Artay Hupon, implementasyon sang modernization program sang DOTR ginapatihan sang undok nga hindi matigayon. Balita sa kay Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa siyudad sang Cadiz, ini may kang tanan blato sa pagpatay kahapon sang isa ka inkargado sa Barangay Daga, siyudad sang Cadiz. Suspek no nakilala na. Kagang sitwasyon sang palibot sang siyudad sang Bacolod sa dili ginamang madugay, iga-report ni Aksyon Alvin Graba sa sining masako nga adlaw sang Miyerkules. Samtang sa balita naman sa nasyonal, iga-balita ni Aksyon Dorel Cabato, Kamara ginaprubahan sa ikatatlo kag pinal nga pagbasa ang COVID-19 Anti-Discrimination Bill. Gobyerno wala pa makadesisyon kung tugutan ang liwat nga pagpasulod sa mga dumuluong sa Pilipinas. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan kag bugos nga Pilipinas, inyo mabatian sa dili ginamang madugay. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Ayos mga detalye, mabatian sa dili ginamang madugay, mahina ang kalaban. Sa mga kaaksyon tadra via Facebook Live, gina-acknowledge na namon kamo sa inyo sining nga pagpakigupod ha. Dalang kamo kay kaming bahala sa pagdala sa mga balita sa sining nga udto, samtang naga-monitor kamo via Facebook Live nga naka-live man kamo sa sining nga udto, no? Kunding ka man gabahin sang kalibutan, subong basta may signalang kag may Facebook, makatanaw ka, makapamati sa aton sining live broadcast diri sa Aksyon BBB. Pakaronan lang ng mga greetings ninyo pwede. Sa mga kaaksyon tadara via website sang www.aksyonradiobacolod.com.ph, yara lang mga balita nga inyo sinima basahan sa Facebook naton sa Aksyon Radio Bacolod, yara man dira ang mga balita nga nagaluluntad since kagabi kag tub-tub sining mga ino. Sige, daligid lang kay matag tanay pila ka mga commercials. Mabatian na ninyo sa aton sining pagpanumbalik ang sunod-sunod nga mga balita. Inyo mabatian diri sa Aksyon BBB. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan,
gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita. Balita, banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:33 ang aton oras, 11:33 na mga kaaksyon. Sige, samtang naghimos na kamusang planyagahon ta dira, ang iban sini daw ay pagidman, nga daw ay paplanyagahon na. Pero karon dugay-dugay, base may ara na bla. Para sa complete nga management sang inyo liver detox, mag-DTX 500 capsule kita kada adlaw. Ang DTX 500 capsule ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sa aton nga dugo kagatay. Ini man ang may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule na kamo. Mabakal ninyo inasa masuki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. DTX 500 capsule. Kadtuan tanagilayon ang mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod. Si Aksyon Dorel Cabato on standby na. May kangtanan sa kamera. Ginaprobahan sa ikatatlo kag pinal nga pagbasa ang COVID-19 Anti-Discrimination Bill.
Kag gobyerno wala pa makadesisyon kung tugutan ang liwat sini nga pagpasulod sa mga dumuloong o kung mga foreign national diri sa Pilipinas. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan kag diri man sa Pilipinas. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sang mga balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors, good noon. Yes, Action Rex, mayong nga udto kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Ginaprubahan sa House of Representatives sa third kag final reading ang House Bill number 6817 sa diin nagaprotekta sa mga tao nga confirmed, suspect o kon probable sa coronavirus disease 2019 o kon ang COVID-19. Sa tion nga manginlain na sa idalom sang House Bill 6817 o kon ang COVID-19 Related Anti-Discrimination Act, ginadilian na ang diskriminasyon sa mga tao nga kumpirmado, suspected o kon probable sa amo nga virus. Ginadilian man ang diskriminasyon sa mga essential kag frontline workers, healthcare workers, responders, recognized nga volunteers, stranded individuals, service workers, repatriated OFWs, kag miyembro sang pamilya nga na-mentionar sa amo nga category. Sino man ang guilty sa buluhaton kaangay sang harassment, assault, unjust distinction, exclusion o kon restriction sa mga individual nga nalakip sa na-mentionar nga category ang mapreso sang isa tubtob na pulo ka tuig kag may pinalidad nga 200,000 tubtob 1 milyon ka pesos. Naibaloan nga ang sponsor sang amo nga hagna amo sanday House Speaker Alan Peter Cayetano, Majority Leader Martin Romualdez, Iloilo Representative Raul Tupas, Masbate Narciso Bravo Jr., kag Quezon City Representative Feliciano Belmonte Jr. Sa iban pagid nga balita nasyonal, wala pa makadesisyon ang Pilipinas kun bala tugutan na liwat ang pagbaton sa mga dumuloong o foreigners matapos naging pahalugan na ang mga community quarantine sa Pilipinas umpisa sang Hunyo 1. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang pagtugot sa mga dumuloong nga liwat makasulod sa pungsod ang makatuga lamang sang dako nga problema labi pa nga madamo man nga mga overseas Filipino workers ang nagaamat-amat balik diri sa Pilipinas. Tisulo kay Roque nga sa mga returning OFWs pa lamang nagakabudlayan ang pungsod bangod tanan nga nagapauli ang ginapaidalom sa PCR test ang mga makatuga lamang sang problema kon magdugang pa ang mga foreigners. Naibaloan nga umpisa pa sa bulan sang Marso wala na nagpasulod pa ang Pilipinas sa mga foreign nationals agud malikawan man ang paglaptas sang virus. Samtang ma-update ko sa bugos nga record o kung sa bugos nga kalibutan ang record sining COVID-19 naglambot na sa 6,485,571. Ang mga nagkalamatay naman naglambot na sa 382,412 kag ang mga naka-recover 3,023,638. Diri sa Pilipinas, sa pinaka-latest kahapon, Hunyo 2, 2020, ang cases diri 18,997, ang mga nagkalamatay 966, kag ang mga naka-recover 4,063. Sa probinsya sang Negros Occidental, nagapabilin sa Siam, 5 ang naka-recover kag 4 ang aktibo nga kaso. Sa Bacolod naman, 14 ang kaso, 7 ang naka-recover, 3 ang nagkalamatay kag 3 ang aktibo. Kag sa Western Visayas, 115 ka mga kaso ang kabilugan, 21 ang aktibo, may arasang 84 nga naka-recover, 3 kahapon ang na-record nga recoveries, kag napulo naman ang nagkalamatay. Balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB. Aksyon Dorel Cabato. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod.
Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:40 na nga tunuras 11:43 na. Sa mga kaaksyon tayo padala lang mensahe ninyo pagi sa aton sining Facebook Live kaya tagan tanay talupangod sa dili lamang madugay. Basta nubo lang, di lang pagpatamaan, no? Kabudlay kung tama gid kalaba mo. Panubo-nubuan ta lang, no? Ining daligi lang aksyon Alvin na standby anay kaya rin sa linya naton si Kap Ising Sombero sang Barangay Purisima dala sa Banwa sang Manapla bangod sining reklamo sang mga residente dira nga tuman ang baho nga nabatyagan nila gikan sa slab or materials gikan sa Victoria's Milling Company. Ang report naton nga nabaton nga si Mayor Manolit Escalante mismo sa Banwa sang Manapla ang yara dira sa area kung sa rin nag-meeting sa mga petitioners, mga tagreklamo kagiban nga mga pumuluyo sa barangay, no? Hibaloon tawiyab Kap Ising Sombero kay ining problema nagatuhaw ni kon grabe ang ay dudukon sa panahon kon ang ginaula nga higko sang VMC dira sa mga areas like Candelaria, Tagbanon, kagiban pang mga areas dira, no? Pero yari sa linya naton si Kap Ising Sombero sang Barangay Purisima. Kap, mayong aga si Action Rex sa Action Radio. Yes, Action Rex, mayong udto sa imo, sir. Mayong udto sa imo dira, Kapitan, no? Ang pag-insindi ko daw may meeting subong sa barangay mo dira, Kap? Supos si Mayor Manolit Escalante, diri sa Barangay Purisima Covered Court, kay atubang inisya sa mga tao na involved ang mga petitioner. At the same time, sa mga tao man na signatories para sa pag-ayo man abi sa kay Mayor kung sa BMC management na makadaan aksyon na hindi maapektuhan ang kabilugan ng pumuluyo. Ang problema is baho, no? I think daw kadugay na ning problema daw. I don't know kung isa na ni katuig nga problema since nga nag-ula dira sang higko ang VMC sa barangay, no? Ano ning background sining problema? Pwede mo kita masaysayan, anay? Yes, sir. Ang baho, kundi ang source ng baho, siyempre dira na sa Lagon. At the same time, diri sa mismo sa factory, may time nga masungaw, tungod nga ang ila flare kapatay. So, ang fumes ang biogas na siyempre ma-disperse na sa mga kaya ginapalit siyangin. But ang baho nga gina-complain subong, ang BMC nagahimo man sa ilang mga improvement sa ilang facilities sa ilang presentation amo ni sa ang sabat sang problema, no? Galing ang mga pumuluyo tabi daw hindi man niya satisfy o kung tungod nga although nga may mga move o kung may mga correction measure ang management sa BMC, but kahit na magsungaw, isimple mapangliya kung sila. Reklamo sila. Karon, sang pa na nagsugod Kap ang baho dira nga nabatyagan nila? Actually, sir, ang baho ni sir hindi lang subongon din kaya ang mga ang una pa nga mga operation galing subong pagbalik na sang Victoria's Milling sa pag-operation niya kay mga few decade o kung mga Pinoy dinrentahan man isang IPI ganin. Okay. Pero sa itong nagarinta, ang management sang IPI, hindi tama ang baho dira nga nabatyagan nila. Posible kahit siyempre ang production at ang processing nila lain man during the time sa IPI. Correct. Sa subong. Pero may baho, alin siyang nakawa na sang IPI. Balo ka ang Purisima, I don't know, hindi lang ko magsala ni Kap, 85% daw mga propiedad ni sang VMC, ang Purisima? Subong kasi still may mga propiedad diri sila. Ito ang mga tinda farm nila plantage ang una sa sugarcane. Lamang na nakuha sa mga county beneficiary.
Oo. So, subong may harap manggit sila na bilin din nga mga pagbidag. Okay, kay kumo nga nagtuhaw na ni ang ibandera naglalapaw na kuno sa suba mo. That is why nga daw na-contained ang tubig dira sa suba. I don't know kung amugid man eh. Pero may mga instances nga nagkalamatay ang isda, ang mga iban pa nga mga dunang manggad sa suba na tundra, no? Ang barangay council, anong ginhimo ninyo parte sa nga problema kag petisyon sa mga pumuluyo dira karon kap? Sir, sa January 6, during first regular session namon, naghimo na kami resolution since may duwa ka kakagawad na na-deliberate sa isang complaint pang baho kag sang mga alleged na gina-dispose sa river. So, may harap kami resolution na to conduct investigate sang outro nga amunang natabo, may mga fiscal, then conduct investigation ang stop temporary for the operation while conducting some investigation. But next regular session, may isa pa the resolution. At that time, wala ako ka-attend kaya may official business ito, meeting kami sa Mayor pati sa Road 1 Dining, no? So, nag-decide ang number 1 kagawad. Ang resolution, din nimuan naman stop operation and closure. So, ina nga mga resolution, din subject na sa mga offices ng gobyerno, labi na din sa office of the mayor. So far, after sa do, why kami sinabaton sa mga compliance sa submitan kung anong imon sa barangay council, since na-forward na namon. But still, may mga complaint na wala na bin-ado sa barangay, hindi ginarikta na nila sa mga government officers concerned. Oo. Why nagali nagaging reklamo nga ining latest nga reklamo why na nagagi sa barangay council, no? Pero nanong sabat sa inyong resolusyon to? Ang sabat disang kwanti amo na nag-create sang NNP multi-faceted monitoring team para madalan kung anong mga konto. Sino nag-create ang BMC mismo ni Kap? Ano sir? Ang VMC mismong nag-create sang task force ni para mag-investigar sa claim sa mga pumuluyo dra kag mismo sa resolusyon sang barangay? Oo, sir. Pero tanan nga mga affected nga mga barangay downstream alin diri sa amon sa mga Cadiz area, may mga representative na kag sa mga offices sa gobyerno nga concern sa sino nga problema. Ako na mo hindi lang ni man apply nga concern, may part pa ni sang Cadiz man nga gina problema man? Oo, sir, kasi siyempre downstream to mga Burgos, Kaduaan, okay. Complain sila, pero ginuan na isang ang MNT para nga mapapako sa anong kwan. Oo. Kaya kasi na-delayed to tungod sa COVID, why na din kwan, why pa matrabayon, tungod bawal naman ang meeting that time. Oh, pero after sini nga may COVID daw I don't know kung nakapanimaho or sige operations dira after sang COVID ni nga daw na consider nga nakaproblema ng mga pumuluyo kag daw nag-create na sang petition sila ginpabalo nilang barangay sini sang ginhimo nila. Ang ginhimo sang sir? Sang pumuluyo mismo. After sang sining kinagual na blakap nga kwan kabalo ning barangay nga may petition sila. Okay sir, kaya na tagaan nila copies, tumakita man namon sa ilang caption siyang copy received by the office of Amani. Pero ginadrekta na nila, so ginatagaan lang kami nila sisi sa ilang mga complaint. Okay, after na nisang COVID, nanong ginhimo sang barangay ni Kap? Pati sa reklamo nila? At least, ang ilang reklamo sir, ara na sa mga opisina sa mga offices na dindalaan nila. So, kami sa barangay council, ang amon ginahimo subong kung may complaint, ginamonitor namon kung ano ang nambalan sa during isang pagigta naman sa unity, ginamonitor naman. Oh, so, bilang
opisyal sang Barangay Purisima, anong tikang ninyo? Amo lang tong nagkanda kamo investigation kag sulat nga ginsabit ninyo to sa council sang Manapla kag sa VMC. Why kamo sang immediate nga tikang dira, kapitan nga ginhimo? So, ang council kaya isa sa nga question gid ang permit. So, kung sunod sa ila, kung wala permit, supposed to be mas stop operation. So, kung stop operation, why na may problema ang baho. So, kay why na operation, siyempre wala man baho. Tinanong feedback sa inyong sulat to, Kap, nga may permit gid man ang operations nila dira? May permit sila, sir, pero ang iba nga yung mga permit, hindi man masugod sa muna o kung tamalapla, kay balo ka ini nga parcel ng duta sa ila mga projects is yung ibang sinikaduaan. No? Pagkang ilalabon, nabilong na niya sa Cadiz area, kaduaan na mga barangay. Dito na sila practice sa mga permit. Di wala iya malakip yung Purisima sa Manapla. May ara sir, kung ang ilang permit, ang compliance ng ilang permit is kinahanglan nila barangay certification o clearance o business clearance sa barangay sila kung ang nila nga mga expansion na bilong sa Purisima. But kung outside the Purisima, dito man sila magawat ng permit. Okay. Pero kung amo ning problema sang mga pumuluyo tadra, Kap, bilang amay sang barangay, anong tikang tasine? Kaya meeting man kami upod sa kay Mayor, kag ang iban nga petitioner, iulat na lang kami sang maulat kami kung ano gid ang final say sang ating Mayor with regard sa permit. Kaya kung wala gid sila issuean of permit, siyempre wala sila operation. Matapos na niya ang problema, then makatandak na kami sang kung anong improvement nga binaplaster nila kung para sa daso nilang operation. Daligid lang kay nautod si Kapitan Ising Sombero, Kapitan sang Barangay Purisima sa Banwa sang Manapla, no? Kay balo ko subong mga pumuluyo to gadagsa sa gym sang Kingtown Subdivision sa Barangay Purisima tungod nga didto ang presensya sang alkalde. Nagapamati sang ila sining hibubunot mga concern nila about sa sining baho sang distilleria, VMC Distillery, nga ay doon to ang slap ni kung halin sa VMC ni mismo sa proper diri sa Victorias, kagindala lang dira sa Purisima. Kap, ano to ganing kwan mo, parte sa inyong tikang, ginahulat pa ninyo kung ano ang mangin tikang, pero kamo mismo sa barangay dira, wala kamo nag-initiate kung anong himuon ninyo sine? May mga ocular inspection kami, sir, sa public sa site. Upod ang sa Guniyang Bayan. Though 3 times lang ang nagakon. Ang presentation nila, based sa ilag facilities, makita namon, behind sa akong nabili capacity, hindi ko ma-determine kung amo na bila ang final solusyon tungkol technical works na, technical sulod. But, sa nakita naman, may ginahimo man ang ginsing na solusyon, but biskan ang mga petitioner lang galing, hindi kaya sila mabasa. Kaya every time na mag-experience sila sa baho, amo naman na... permi ginada kapaw, kada adlaw ginada, sinimana, or nano na dang baho nga mabatsagan nila man? San ulang nagatuhaw na? Kaya time nga sa isa kadlaw, sa isa gabi, but ang experience na kung mag-ulan, amo na siya nang hindi din ma-eliminate nga may magwa nga baho. Tungod nga ang siling kubina, inang mga fumes nga supposed to be ginagatong nila sa boiler nila, may isa pa ginada nga ginasunog sang flare. So kung mapatay ng flare, simple ang fumes, matsunga na siya. Oo, amo na sa magulan. Pero nakabisita ka mismo sa mga affected nga mga areas ni? Sir. Anong feedback nila sini? Anong himuon naton sina? Kaya daw nagtuhaw lang ni isang ula na da sang ano na nga klase sang kagamitan na sa central dira, no? Anong ila sini nga request sa imo, Kap?
ang dapat yan sinasiling ko sa ila, sir, kay amo man yung mga beneficiary ka nga naga-request diri sa distillery nga kung pwede ma-fragmentation o kung ma-flooding sila sini sa mga wastewater, kay fertilizer ni sa ila tubo. But ang kakatabo da nga siyempre ang tracker o kung tanker nga nagakadto diri sa ila nga mga tubo, abistan ano mo lang plastada i-discharge mo lang nila. May ara tendency nga kung basa pa ang luta tapos ulan-ulan, hindi ma-absorb yun ang wastewater. Umaulan na. Wala sa nagadireher dira kap, meaning daw pag gusto lang kaula ang tanker nga halin sa BMC sa mga tubuhan nila dira. Amo na sa sir ang kulang dapat i-regulate na kahit ang request. Dapat gid kay parang hindi na maglaptang baho dra kung may nagabantay sina dira kag madireheran yang nagaula hindi na maglapta galing kay siguro pag-abot na sang truck iula lang to sa amo na okay na dayon daw mo nagurong kakulangan da kapitan. Amo na sa. Oh, ti karon ngaway katuya sa meeting ni Mayor. Ati ang concern nila to duha ka side to. Ang complainants kag ang support kaya on behalf sa mga tao nga hindi man gusto nga ipasira. Kaya iti ang kwanto ipasiray amo nang concern nga kwan. Ang ila pinakapunto nga ipasira ang pag-ulaay sang mga waste materials dira. O tanan at sa operation. Tanan operation. Di mapiktuhan man ng mga ibanda nga pumuluyo mo da nga nagaobra sa distilleria? Kaya muna sa duha ka faction, ang isa na mga pumuluyo nga affected just in case nga amo na ang mangin himuon abi sang distillery, no? Then amo sa binangin bin kanu mayor din istorya. Sige pa subong kapilang hinunanon dira? Why na mga 20 minutes tapos na sila kay ari mo lang ko sa balay nga puli ko why naman sila dali. Anong nadesisyonan? Nagambal si Mayor na tagaan niya si ultimatum ng distillery until December 31 kung matapos nila tanan ang ila facility nga gina-plaster na kumuha mo ng solusyon sa baho. So, pero asto sa permit dira sa DNR may ara gid man silang ginpakita? Sa mo diri sir ay di sila sing natag ay nga mga permit siling ko basi ara may mga na sila kundi nila din gawad kundi nila din natag na kape. So sa mo diri so far the way pa ICC lang ang natag nila. May ICC nga ginatag sila sa imo? Sa inyo dira sa barangay? Sila. 2017 I think ICC 2017? 2017 o basta daw muna bro. Ato to sa akong sa barangay. Sige, basta importante kung anong ginistoryahan nila dira, dapat tumano lang na sang management sang VMC para manasay kayong lawas naton dira mo kay balugid tang tikon perting baho dira, grabe nang alisngaw, kag grabe nang gidabatsyag, especially kung may mga gidabatsyag na sa lawas mo kapitan, amo nang una makabatsyagid mo sang perting baho dira. Pero as of the latest, anong sitwasyon da? Sa subong kuha naman ang baho, tugod nga na-aware naman na yung distillery subong experience ko how many days na daw ay naman nagsungaw. Kaya kung magsungaw big man, may ara split of minutes o kung kilalang ka segundo, may ara naman na yun. Galawig-lawig. Hindi man din na tiging regular mo ginakalawig. Hindi man may ara man baho nga matuloy mo, may ara bigyan nga. Nga daw hindi gid. Sobra man di tagaling ka hihangop ni kung nga aga sobrang baho sina, no? Kung nga aga galabot sa punto nga daw hindi na makaya sang mga utod naton. Anyways, ninguha kami nga makalabot sa kay Mayor Manolit Escalante, kapitan, kung anong ginistoryahan sang mga residente kag mismo sa iya dira nga nag-atubang kaina sa mga residente sa Barangay Purisima. Salamat gid kapitan.
Okay, sir. Salamat man sa kaibigan nga ginasab mo sa akong. Salamat din. Salamat, Gid. Si Kapitan Boy Ising Sombero sang Barangay Purisima sa Banwa, sang Manapla. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Nagdagsa to subong aga ang mga pumuluyo sa Kingtown Subdivision Covered Court, no, sa Barangay Purisima bangod sining ginaligar nga puwerte nga baho nga gintuga sa VMC Distillery dira sa Barangay Purisima nga daw nagula lang sila sang higko nila iya sa halin sa VMC kag gindala lang sa Purisima ti ang mga pumuluyo didto iya among problema sang puwerte nga baho kadamo sang nagmalasakit na kung may hapo ka to may mga kuan ka to sa lawas mo nagkala tukal to iya tiya mo nang ginatingwagid sa mga kauturan ta dira sa Barangay Purisima nga tani bisan paano mahatagan sa nagakaigo nga pagtamod sang VMC management kung kompleto sila sa papilis galing kiti ang pagdulong sa mga waste materials mga slap dira kagunano parang tawgon dira daw ginawaslik lang nila sa kakampuhan sang iban inang ula ka lang da tapos maagay ang higko daw hindi na magkalamo bla daw ginhimo lang basurahan daw dumping site ang Barangay Purisima sa Banwa sang Manaplating mga barangay officials ilabi na si Kapitan Ising Sombero sa prangkang istorya araman ka pasilong sa VMC. Yung iban nga mga barangay kagawads dira sa Barangay Purisima, I don't know kung nanong nahimo nila, pero last to daw kadto ring pila ka mga kagawad man sa studio sang Action Radio para magpaabot sang ila sining reklamo. Hasta lang ni sa reklamo, may mga pinahugay pa to nalipat ko kay Kapitan gali mamangkot parte sa kung sigihon kuno sa mga pumuluyo to ipakakasang eskwelahan ang eskwelahan nga ayara sa VMC property ipakaka sa mga residente nga nag-star sa daan kag bag-ong baryo kag sa ibang pang nasakupan sang VMC daw tinunto no pero hambal sang management sang VMC niya wala na kamaturan na amo nang ginkadtos la subong ni Mayor Escalante matapos nga nag-tribukawo ining information no nga kung magreklamo ang pumuluyo may tendency nga kakason sila sa obra dulaan sila sang puluyan dulaan sila eskwelahan ay kasadya no grabe nga mga aligasyon pero sining sang management sang VMC wala na kamatuoran. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ang importante lang dirita ni tamdon tang reklamo sa mga pumuluyo ho, nogay sali kapakabal. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:03 ang aton oras. Kaduan tanay si Aksyon Alvin Graba sa patrol. Hibaloon tang sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod sa sining mga inoras. Kon kamustahon tabi ang sitwasyon kag nawong sang syudad. We have Aksyon Alvin Graba. Sa patrol, Aksyon Alvin. Aksyon Rex ang patrol ari diri sa area sa downtown sa diin ang pila ka mga salakyan di pasahe diri may mga unod duha may tatlo pero ang iban kalabanan direction Rex ang naga-parking subong udto nagahulat man sa mga pasahero no especially ang patrol ari kita diri sa area sa San Sebastian Gatuslao no din diri naga-park ang pila ka mga salakyan going sa area sa Handumanan, Handumanan, Kabugwason, Barangay Mansilingan, may ibang diri area sang Alihis, ang ibang diri man Action Rex hulat man sa mga pasahero going man Barangay Magsungay. Ang sitwasyon diri Action Rex. Jutay pasahero? Jutay pasahero, kagina pa kita diri Action Rex. May isa ka salakyan tag 20-25 minutos antes makagwa. Si Sir Bakay going ni siya sa kung sa mustahon taman Action Rex kung bala pila ang ginaganar nila in kaso gid man matapos ang the whole day nga biyahe sa ila kung bala may take home pa sila sa sining tinion si Sir live kasubong sa Action Radio with Action Rex. Sir, kamusta ang biyahe ay tasubong?
Okay lang, boss, Maka... Kung man gagmay lang, Makabakal man bugas, Pang sudan. Makabakal ka man bugas, sudan? Makabakal ka man... Tigod na mo ng mayong balita. Makabakal mo ko bugas, sudan. Pero galing, gablin ako gawin. Gagrahin? Na kay kung temprano ka pa, hindi ka kung isang bakal mo bugas kay sudan, Oo. Kinanan na kanan mo gid nga mapagabli kay putsing gano'n. Sa isa kadlaw, sir, makapila ka biyahe. Sa amon, di kay parking lang nang may araman 5, may araman nga 7 ka highway. Oo. Pakarina na. Pakarina. Kila ang sukot nyo gali, halindiri, going Kabugaton. 15 na, amon kon. 15 pesos, tapos sitting capacity mo, ng 5. So, 5. So, busing ganon, sir, diferensya gidya, ang hindi gidya makapuno sa mga pasahero. Kamusta ang arkila nyo, by the way, sa karon? Mo na arkila sa una, ako na arkila say, subong 400 lang. Mayon na lang, gintagaan ka chance sa boss mo. Oo, tagayan ko na. Oo. So, sa 400 mo na, sir, okay na ang arkila mo, rather ang krudo. Ang krudo ko ay dalada. Arkila-gila na 400. Kruduhan ko pa na kisa 300. Tango na ya kung nanay, kapangagid ang nadula. Ini na, tuguhan ko lang tag 300. So, nagatugong ko tag 500. Mga tayo parking isa pindi sa akin kay kasama yan mga dating di buhay. Kaya mo ng dugay sa buong bahay kay Zero. Dugay tagid na ikalagaw. Honestly, sir, pila man ang ganansya mo para makahatag ka sa imo sini o kung magamit sa imo panimalay? Sa buong guro, ako na ginansya mga 400. 400. Sang wifi COVID, mga pilang kita COVID, yan? sir, pila makita mo? Mga mayroon na 200 sa kalibo. Mayo ayaw gali nagligad to. Oo, masante na niya sa pamilya. Sa buong niya ay mga 400, sakto. Pakaling na sa dano ay namamite ang mata. Oo, sila na lang maganar mo, sir, in kaso man. Kung halimbawa, kung makakuha ka 400, sakto na niya, ayan, o kulang pa sa kulang pa ng 400. Oo, pila pa iduway bata mo? Isang lang biglang bata ko, isang nayayara ko na mangod na disable mo. Ay, okay. Kaya pinabuligan ka pa. Buligan pa ko mangod doon sa balay mga ganiga ka. Yaman ka kaon isa mga mangod ko kung may sobra-sobra ko, tagaan naman. Din ganin ng ruta, ya? Din ang ruta pa gani, sir. Aban silingan, kuhan siya action na Kabugwason Central Market. Rex, no? Kabugwason. Kamusta? Subong ikapilay mo ka trip? Padua pa lang nga trip pa Kabugwason. Halin pa kagina? Oo, halin pa kagina. Mahigit na. Pasayro. Sa ka oras. Kisa alas 7, kisa alas 6. Kung mag-alas 7, nagdawa-daway, nag-pasayro. Ano mo gani, sir? Si Junjun ako Utod ko na lang si Charlie Akot sa Patricia. Okay. Utod ni Charlie Akot. Sige, Junjun Akot, no? Thank you, Junjun, no? Action na si Junjun na Akot. Isa pa lang sa mga driver nga pakadto sa area naman ang giyasin nga biyahe going sa area sang Kabugwason, Barangay Mansiningan. Sa piyak di reaction na Rex, ang mga driver man going sa Barangay Magsungay. By the way, ang pakadto sa Connection Rex mga around 9 kilometers mo ang ang kalayuon from downtown na area pakadto dito sa area sang Kabugwason. Diri sa area sang Mansilingan pa Magsungay, kamusta huntang biyahe sa mga driver? Sir, ikaw driver, sir? Ikaw driver, sir, kamusta biyahe ta karon diri, sir, sa paradahan downtown to Magsungay? Mo naman Japon namon biyahe kay ang sipab lang nadula sa mga pasahero katunga din mo. Action Alvin, may video ka na? Yes, action na Rex ang atong sini nga video hasta subong running.
Base kung ikaw nag-running? O gani man, o running yapon, pero i-try ta ni liwat action Rex. Base way ka na loading na? Running Tingala siya, i-off ko. Nakibot ko din nga way kaya sang Naka-run na feedback. to siya sa una. Naka-una to nga action na Rex. Dugay, ma-off siya. Subong B, try ta ni liwat. Kay kita diri sa area mismo Tingala man kung ginapakog paabot sa kung way ni kalusot gyapon ang iyang live ari ni. naman ta sa magsungay ari okay na siya action na Rex no. By the way sir, kamusta ang biyahe ay ta subong sir? Ang biyahe subong daw igo lagi makali kami bugas amo lang ginang masarangan namon sa among biyahe. Kaya masarangan nyo sa inyo biyahe? Bugas lang gina tudan nga ko kisa lang alam na kami makaigo na eh. Galing. Pagka sa isa ka adlaw sa trip ka, sir? Depende kay may aram kami nga kung isa ka parking kami. Kaya man nga maulat kami sa pasero, hindi man gid nga sila nga damo nga pasero, maulat kami di sinuras. Ini. Tapos di sa karga na among guro mga siyam nang kita pasero. Kay boundary mo, arkila pila? Ang boundary namon bis nagligad 4. Sige pa nabuhan sa amon boss. Ini mo 3. Sa 300 na ya. 300 boundary? Boundary 300 action. Magsiling ka boundary ano na? Arkila. Bilog na ng adlaw? Bilog na ng adlaw ang arkila mo sir. Bilog adlaw. Kung anong oras ka sugod biyahe? Last size ang aga. Untat na rin last size mo gabi? Sang hapon. O sa gabi. Sa alas 6 sa gabi sa 12 oras. Sa kabilugan pila ang clean up o limpyo mo para sa pamilya mo? Magiging ang pirsa namon 300 lagi madala namon 300 baklan mo pa sa pagkaon sa pamilya mo. Dala namon na sa. Masarangan mo na by the way ang lain kung may inom-inom pa bla? Lain sir no may kung cigarettes mo pa pang inom-inom, yosi. Inom na subong pilit-pilit lagi lang kung may sulusubra sa bukas dati makainom-inom kung ayaw Sumaywan, bigaw, ay. 300 sa pamilya nga may 5 kakabataan. Masarangan lang ni siya, sir. Paano lang na partidaho lang makita eh. Ang ara lang git. Ang ara lang mo. Ang ara mo gani sir? Grabe, no? Nilson. Nilson Agramon. Nelson ang biyahe niya going action direct sa Magsungay Central Market vice versa no. Amo nang kadaman na direction Rex bisan gani ang ila sining ang ila sining dispatcher B. Sir, kamusta ang may kayuhan dito pila na ni ka naka-trip sa imo? Lima pa lang ka-trip. Kada duwa pila? 5 pesos. 5 pesos? Dahil ka pagkagina sa aga? Oo. Pila na kalimang nakuha? Pila na kalima? Pila na kalimang nakuha mo? 30 na. 30 pesos. 60 pesos? Magasta magapon, magkadagan man 250. 250? Pero kumpara mo sa una 250 man? Hindi sa una, 350, 4, gadagan mo. Balik. Pero subong niya? Subong, why not 250 lang. Dati 250, inuman mo pa na, no? Yossi pa, no? Igariluan mo, kanan mo, naklan mo gas ko na. Ay na. Jutay lang gid action Rex. Pati ka man nga medyo crisis mo? Oo eh. Kada ko gid nga crisis ya. Okay. Oo. Nga kinanglan para da nga may mga dispatcher para da. Oo, kay amo nang no. Di lang na gindula man sang Bacolod City Police Office mga dispatcher nga gasinggit sakay na kamo downtown mansilingan on site. Tingara man nagyapon das la. Gani man hawat pa. Amuning crisis subong way sos ang driver man nga ultimo nga kuha na mo man ginapangayuan kada trip na? Kada trip 5 kung tema kung magtatlo ka kagwada 15 man ang yatan siya. Tatlo ka dako pa sa income sa mga driver da. Oo makon mo na yang atong isa 300. Ano na ba laki na? Ang konto ng pwede ito nga. Dito nga. Ano? Magambal to
lalaki to sa Action Rex pero tingog ba eh. Gani, namangkot ko gani si mo kung bahay, nasa kung laki. Kung sa sinig ko kanay, pwede ito nga. Kapila ko po ito ginalantaw. Namuning kapigaduhon sa subong at simpo, may mga dispatcher pa yung ang pasahero. Yan, masakay na nga sa jeep yan. May kakilala man gani ko diri nga dispatcher man. Okay man lang na mag-dispatcher ka, pero subong at simpo, huwag kinanglan dispatcher ha. Daligi lang kita, utod si Action Alvin Graba. Daligi lang, amuning kadjutay sang pasahero, may limitasyon pang sakay, may dispatcher ka pangatagan. Ay, sus Mariones, si Garapon. Wala magpangita na sa ubra nila, magsali pa ka. Sus, kung kaysa makahambal ka daw, makagalaba man nga klase sa likoton na ito. Ang driver, ultimo na gid nga driver na, sus, Action Alvin? Yes, Action Rex, no? Siningan sa ang problema na kung di ka maghatag 5 pesos, mga akig pabla. Baka maghambal, dason, di ka na magpila diya. Oo, amo na. Pila ka di karon. Kundi tubo. Ano? Nano pag-income ni sa mga driver kay may tunger man gyapon kabantay da. Oo. Kaya yung Action Rex, ang mga taxi drivers, ini pang sikopan ni din si Binyas nga chief of policeman nga waya ni gin pang sikop ning mga dispatcher ni. Oo. Isa pa na, no? Ano nga sa why COVID gin pang sikop ang mga dispatcher. Anay may COVID gin pabayaan ng dispatcher. May nakitan pa ko to nagligad kani si mga Action Rex. Hindi ko to nagligad yung mga Barker Mantos downtown na area sa likod sang kuan bala sa sang merkado. Di sining ko gani ba? Tupad sang traffic enforcer So wala lang. Ti balo ka naman sa traffic enforcer sa prangkang istorya na ginapabayaan man lang nila ang mga barker da. Oo. Yes, kadamo sa downtown area nga may mga traffic enforcers man ginatulok man lang nilang gasinggit nga arina saka na. Sabi ko arina. Dugay-dugay paglakat sang jeep hindi man lang maghalin sa tupad sang driver kay mangayo man sa driver. Inaya. Nano nga pangabuhi ni nga to ni ma'am. Napaktan mo gid Action Rex. Ti kagi man ta mo. Kagi man ta dispatcher. Ang ato na tani ginapabatsyag tama lang na bala kay kabudlay kung kaysang pangabuhi sa mga drivers na yan makmo pula bugtaw nisla. Init kaginot man ang ginabatsyagan nila kuaan para sintimo sa ihatag para nila sa mga bata to nila magalabo to may kuaon pa siguro. Kapares ganito sa isa kay Nelson, isa ka amay nga may 5 kakabataan, makan mo na puli niya, bring home niya is 300 pesos. Di baklan mo kanon, rider bugas, sudan, kung may ara, sila niya gani, kung may ara sulusubra, makainom-inom pa. Pero inaya, I think hindi na yan makainom yung kundi basilain bala. 300 way na na iya. Ihatag na sa pamilya mo da. Ihatag na lang din sa pamilya mo na. Pwede lang lang inom nga may hiro sobra, pero kung insaktuhan lang kag may gamay nga pang bakal asin bitsin da na. Oo. Kagka pwede man siya maka-savings once a week, maka-inom, pwede man. Daw gina-rekomendar mo gidabi, daw mailogid si mo nga once a week. Yes, Action Rex, no? Kung mapaiway na to, ipaiway talang nanay, ang kabudlay na yung amo-among kwarta tay, bakal tapaim nun. Oo, ang sitwasyon man diri Action Rex, no? Sa area, sa downtown. Pero jutay tao, no? Jutay tao, Action Rex, may pipilagid lamang nagapanglakaton diri sa area, bisan gani dito yes downtown sa may merkado. Jutay damo sa lakyan, ang kalabanan majority sa mga salakyan pila lang Action Rex. Unlike sang nagliligad nga way pa ni COVID-19 nga daw halos gutok na daw mga areas mo, magamo ni oras kadamo sang nagaladay na dra. Yes. Pero subong daw laka-laka gid. Gani man daw ginbiyan bala sa Toril nagligad to. Mayo man na at least bisan paano kung mga ara pa sa gyapon ang pamahog ni COVID-19 magpahimunong kita sa balayta. Oo, kaya nakitan ko man dari Action Rex, halos sa mga nagalabay dari kung bala ka-observe sang social distancing, may araman. May araman Action Rex nga suksok man sang face mask, which is muni ang paundan sang Executive Order number 38 pan
sang alkalde sang syudad. Sige. So amo nga sitwasyon diri sa areas downtown na area with aksyon na ninyo Bugina, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba, reporting live dira sa downtown area. Aksyon no Radio, Philippine Standard Time, las 12:20 ng aton oras. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin, kadtuan ta si Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City o si Aksyon Dale Salazar. Unahon tanay si Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Contact tracing sa mga nakasugilano ni patient number 14. Nagapadayon ho. Bangko sa dalan lakson nga iya nakadtuan, gin-lockdown na nay temporaryo. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Aksyon Rex, nagapadayon sa karon ang contact tracing ginapatigayon, ginapamunuan sa Bacolod City Health Office upod man ang bulig sa mga membro sa Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ang utin sa mga persona nga nakasalamuha or naka-encounter ni COVID-19 patient number 14. Aksyon Rex. Kung madumduman si patient 14, isa siya ka 36 anyos nga babayi kag anay DepEd nurse. Aksyon Rex. Pagaronte amo ni ang iyang trabaho no sa karon naga-export and nag-import sang mga essential goods. Action Rex. Gin-confirm ni Bacolod Vice Mayor Alcida Familiaran ng chairman sa Bacolod IATF nga wala Action Rex ang formal nga mando nga ginapapanaog ang local IATF o kunang City Health Office man no, nga angot inisita ka bangko dira sa may dalan lakson nga dapat ipaydalom sila sa lockdown kundi sa bahin sang Vice Alcalde do ka own initiative in Action Rex ang management sang bangko nga temporarily mag-stop sila sa operation no siradaan ang mga pasilidad. Action Rex. Kasunod hambali Vice Mayor Familiaran may mga 2 o kun 3 ka beses nga nakabisita si patient 14 sa sinanga bangko. Action Rex. Sulo kay Familiaran natabo ang pagbisita ni patient 14 samtang wala pa siya napaidalom sa test ining nag-positibo sa COVID-19. Action Rex. Pero ka Familiaran tingya diri nga pananaw do ka normal bala no nga magbatsyag sang kakulba. Action Rex. Bangod may natabo nga face to face bank transaction between sa pasyente. Wala Action Rex wala na butang kag wala man ginpalayag ni Vice Alcid ang pinaka-specific nga detalye. Kay today man lang mo. Pero antes siya nga gin-swab, amo na nakakadto siya? Antes siya nga gin-swab. Action Rex. Before siya nga ginpaydalom sa COVID-19 test, amo niya nagbisita. Unlike lang ang panumduman sa iba na napaydalom siya sa swab kagamo ang pagkadto niya sa bangko. Hindi na siya amo ang natabo no regarding sining mga travel history sa COVID-19 patient number 14 sang Bacolod City. Pero ang balibay sa Sid do ka-healthy manggani no sining patient number 14 as asymptomatic, stable ang kondisyon. Wala siya Action Rex gindala sa hospital kundi nag-observe lamang sang home quarantine after 14 days. Abay pang maumpawan sa Action Dale. Correct, no? Kung madumduman, una tayo nga gin-lockdown ang yasining balay no, sa area sang barangay Takuling diri sa may syudad sa Bacolod. Sa advisory naman, ginakapost sa pasilidad sang bangko, ila sinigin na pahayal sang management ang ininga branch nagapaydalom sa routine preventive maintenance para man sa padayon nga protection. Saan na yung bukas liwat? Sa June 11, Action Rex. Mumuling na deposituhan mo, no? Hindi. Salain kita nga bangko. Action Rex. Okay. Although ining bangko, mga bangko, may mga bangko Action Rex nga temporary nag-close ang operation. Kaya pwede kami nakatransact no, sa iban nga mga bangko. Bisa ano man lang yung mga bangko Action Rex importante, may mga additional lang nila nga mga payment. Kaya mo lang ni nga bangkong na transaksyonan to ni patient number 14 to? So, for Action Rex, mo siya ang nagwa sa social media kay mga may nag-post bala. No? Actually, hindi pwede i-reveal kundi na mga travel history locally sa COVID-19 patient. Pero ang SOP lang, nga i-lockdown, gid kag ipa-idalom sa swab test ang mga nasalamuwa yadra nga mga empleyado? Hindi man siya Action Rex automatic nga i-lockdown. Depende daw discretion na ka-management kung ano ang ilang health protocol nga ipatuman kaya balibay sa city normal. May
kulba nga mabatsagan bangod may face-to-face transaction nga natabo between sa mga empleyado kag sining pasyente bisan may mga alcohol na nga naka-standby sa facility kag bisan nga may mga face mask no kag nasuksok ang mga empleyado no sining natungkad nga pasilidad action Rex. So sa lambalta na ang palayag diri advisory sang management nga mayroon sila sa routine preventive maintenance kapatigayon para sa padayon nga protection sa ila sining nga mga kliyente kag empleyado. Actually, ito lang, ang Balivar Salsid healthy, si patient number 14, asymptomatic kag corona, naka-home quarantine. Aling palihaga, si Vice Mayor LC de Familiaran. Kamusta, Vice, ang contact tracing kay patient 14, Vice? Sige, but trace ang aton PNP sila. Oo. Ang aton City Health, kag-aral na ng CIDG. Kay may information mala, Vice, regarding sining bangko sa Maigalo, Vice? Yes, may harap bang na nasuplan niya nga daw twice or thrice. Oo. Nasudlan niya before nga nagwa ang iya result or before siya nagpa-test daw kamo na? Correct ka. Oo. So, hindi dapat mag-worry ang public kay part niya siya sa contact tracing nga ginapatigayon. Yes, correct lang siya. And kontain look play gas pa gani or dapat nga na-trace na doon, no? Oo. Pili, doon dati ay ganit palo siyang tupad na da. Walang pasitigmas lang rin. No formal order nga they need to undergo lockdown ang inang establishment. Wala siyang lockdown. Sila lang yan na siyempre kulbaan ba lang? Oo. Kulbaan kasi na kuhan mo siya may face-to-face kuhan ka mo. Encounter. And that may arak man mask, may alcohol man, but then may bank transactions, di ba? Oo. So normal na nga may kakulpa. Muna nga pero ito na ginam-emphasize sulit-sulit na mandatory wearing of mask and social distancing. Rex, na batian si Bacolod Vice Mayor Elcida Familiaran. So expected na by June 11 basi makapagawa ang panibagong advisory. Ining concern ka bang action Rex kung magbalik na ang rasiling normal operation? Actually, damo man sila mga branches. Butang man sa ila tong ginpatapik nga ginpaskil tong kuano no, June 11 sila ma-resume bla mo? June 11 action Rex. So mayara man sila iban nga mga branches diri sa may syudad sa Bacolod. No, pwede man to sila ka-transaction. Pwede man sila maka-transaction action Rex. Tingin dalan action dito kadadamo gidi nagapadulong no sa mga persona kay ka major road gidi kag daw mo ning branch action Rex kan usually ginakatuan sang mga pumulo. Pero daw pa sila branch no nga pwede katuan especially dira sa may Bacolod Burgos branch. Mayara sila action Rex sang isa pagid ka establishment to nga maka-cater man sa mga needs and concerns ang ila sini nga mga kliyente. Diri sa mga syudad sa Bacolod ang COVID-19 update naton, masobra na sa 1,223. Pilang naglabutan subong adlaw? Subong adlaw action Rex, mayara sang duha ka batch nga nag-abot no. Una dito sa may Bacolod sila airport, kag diri sa may Bledco Port action Rex. Dito sa airport may 11 ka OFWs nga nag-abot kag isa ka locally stranded individual. So 12 ina kag kainas ang aga sakay sa Tugo Malasakit nga barko vessel. May 5 ka OFWs kag may 2 ka mga locally stranded individuals from Manila ini Action Rex. Iafo upon sumahon 12 plus 7 19 tanan ka mga OFWs kag locally stranded individuals ang nagabota subong daw Action Rex. Hindi pa mapaktan ni Councilor Israel Salanga no ang chair sa action team on returning OFWs kung saan ang panibagong batch sa schedule sang mga mag-inabot no ng mga OFW. Pero inis laging ara na sila sa area subong konserindra ipamtang ini sila. Correct. Dahil maramba ka OFW hambalik Councilor Israel at inis liya hotel or pension house action Rex. Ining naka-impon. Basta pamanta? Ay
enough pa man action Rex nga space kay wala pa man gali na okupar no ang halos tanan. Since subong do ka minimal lang bala dubo-dubo ang numero kung ikumpara sa previous nga mga batch sa mga OFWs. Kaya mga hotel subong kag mga pension houses why payagabaton customer? Wala pa action Rex kay under EO do hindi pa ni sila allowed no nga mag-operate ang ila sini nga negosyo action Rex sa rason di mayara gid sang rason ang LGU sa Bacolod nga maka-appeal sila kag magapangabay since ate hindi man sila pwede maka-operate under MGCQ kung mahimo ti iparentahan na nila at least maka-income man sila action Rex bangod may mga safety and precautionary measures man nga ginahimo like sige man bayad nila ya di ba? Sige man ang bayad nila action Rexa pero may naobserbahan kita nga mga accommodation establishment nga nagsira no daw nagpanirado kay Brad Kinaya lain na ng istorya guro base kung why na budget baka mo gid kito kadamo gid sa aton sa syudad sa Bacolod nga mo gina-action del mo it's either wala na budget or may mga katradehan abi or ti amo na may kakulba man action Rex sila nga bahin isa man na pero mas less ang kulba nila siguro budlay gid ang budget. Ang importante may mga empleyado sila basi mga benefits man bala tanggin patuman ang ECQ naghatag man siguro amon action Rex sa karon may iban nga nag-operate sige continue kay ang may mga hotel or may mga hotel sa gihapon action Rex ngang mga ano bala ang mga call center company nag-study sa gihapon no kundiin sila ang mga agent nila gina-house nila para padayon lang nga maka-operate action Rex sige ang balita gikan sa Bacolod City Hall ginadulong sa inyo sang CL7 gani hindi maglipat nga mag-inom sang CL7 hinal nga herbal supplemental liquid mga kaaksyon ang CL7 ang himo sa banabang palaya mangustin, mangga pandan, china, guava kag honey. Importante nga pahanumdum sa publiko nga ang palatandaan nga original ang CL7 nga inyo ginabakal. Bawod tabutang ini sa 375 ml nga plastic bottle kag green ang taklob kung mahimo likawana ang pagbakal sang CL7 nga house to house nga ginabaligya. Laking CL7 laging panalo. Ang kaaksyon sa Bacolod City Government Center Action Dale Salazar. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Ang iban sining mga balita na Action Dale bantayan sa iban nga public affairs program dari sa Action no Radio Bacolod. Sa iluhan tanang balita sa Kapitolyo si Action Marlon Hinovia on standby. Ini may kang tanan sa pasahero sa pagbalik sang airport kag seaport commercial operations so tugutan nga makapauli magluwas lang sa mga may mataas nga temperature suno sa kay Governor Eugenio Jose Lacson. Pero ti ang pamangkot san-o ang airport kag seaport ang buksan para sa commercial operations. Amo nang pamangkot sa alos kilabanan kay daw lang nila daw ay pasang go signal. I don't know kung saan ogid ang airport kag seaport commercial operations. Yari ang countdown sa report ni Action Marlon Hinovia. Kagang naglabutan subong din tugin pang paslak to. We have Action Marlon Hinovia. Action Mar. Action Rex nahambalan na sa provincial government sa Negros Occidental kag sang kaap trisabahin sang silay kag pila ka mga government agencies sa concerned naman sa bahin sang Puerto ang protocol o kung ang sundon nga dapat himuon pananglit nga magbalik na ining commercial operation sa airport o kung sa aeroplano kag sang barko sa dari hambal ni Governor Bong Lacson. Once nga mag-abot ang mga pasahero kay sabahin sang airport sila ay ambal sang gobernador may 3 nga daan ka mga airline companies ang nagabiyahe puning Cebu Pacific, ang Philippine Airlines, ang Air Asia. Sa isa kasmana mga 1,000 na ka mga pasahero nag-aabot dari. 3 pasahero, 3,000 ang mag-aabot. Pananglit ngayon ang matabo. Ambal ni Governor Bong Lacson, hindi na gid man Action Rex, mga 40 taran-taran kag ang matabo. Tinguan lang magkuhaan sila sang swab
kung why man lang sila sang hilanat, pwede sila pahanugutan nga makapauli direkta sa ila sa nga balay. Pero kung taas ang temperatura, may hilanat, tinayan ni polis balay kaya i-isolate kina siya, i-quarantine kina siya sa sunod sang 14 ka adlaw sa bahin sa nga quarantine facilities diri sa Negros Occidental. Ang pagbalubanta ang nagpululi na bilang ginabot na diri nga mga returning Negrense OFWs. Ang ara na sa 600 mo, di ang kalabanan nakapuli na iban na sila sa nga balay. Pero ang iban ara gihapon nagapapilin sa madamo nga mga quarantine facilities. Sa buong adlaw, isingit ko lang, may 26 ka mga Negrense OFWs ang nag-abot, no, alas 7:35 kainasang aga ito sa may Silay Airport, no. Sakay ini sila sa Air Asia Sweeper Flight. Subong sige-sige pang pag-process sa ila sa pagkuha sang dokumento sa ila. Antes sila ang tugutan man nga magka-tiner sa hotel bagay na sa bulig ang OWA. Pero why pa mo bala ng next, no, kumayara pa Action Mar? Ay pa kay ginatabalo mo lang Surex mga day before o kung mayara gani nga inuras lang mo. Gani. Antab lang pila patong Negrosanon sa Manilang nabilin ba taniaw? Gani, why Action Rex ang figures kung pila pa to ang ginapaabot? Mabalaan lang kung aril de landing aeroplano o kondong ka ang barko. Ano naman Action Rex ang kanabuon sa mga nagabinalik ng mga pasahero. Yari mapati anta si Governor Bong Lacson. Right now, we're just setting up the protocol dito sa airport, no, which will be the responsibility of the province. Ang himuon naton is the sahero na maabot taking a commercial flight. They will be swabbed, but they will be allowed to go home unless those that exhibiting signs like fever, no, isolate them and put them in a quarantine facility. The reason for this is, let's be practical. You know, the airline said once they start operating, they'll probably bring in 1,000 passengers a week per airline. So that's 3,000 passengers a week. Obviously, we cannot anymore manage that, no? And DOH has always been saying na minimum health standard, meaning home quarantine. But we will do the swab and inform them later on. And I hope all the results will be negative, no? Kung dira pa lang sa airport, dito sa atong domestic airport, may lanat ka, we will already isolate you. Sa buong adlaw, may ara sang scanner naman nga nag-check na ya sa body temperature dara sa Silay Airport kag diripan sa bahin sang Puerto. Kamanti amo nagkahapon ang manto ni Governor Bong Lacson kon mahimo subong adlaw umpisa na pabutan dira sang scanner para sunban sa pagbalik sang commercial flights kag trips sa masunod nga adlaw. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon na Marlon Herboyaw na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo. Kadtuanta si Action Art ay hupon sa special assignments, implementasyon sang modernization program sang DOTR, ginapatihan sang undok nga hindi matigayon. Ari pata sa COVID-19 daw tinikel man tong ginaistorya ni Tugadi. Yaring kaunta sa report ni Action Art ay hupon. Action Art? Pike, amo lang pagtawag ni Digo Malakad. Memo tiyagan ko tanan nga cabinet secretary daw siyang babaan ni si Tugadi mo. Basit ako, hindi kay siriya ang memorandum circular ginpagawa lang without any prior na mag-consultation na gulgada alam lang sa Rex kagamo pa ning pandemic dala ini ang daragan or tinorsang sugilanon sang taga DOTR, no, matapos gati nagpapanaog o nagpagawa sa ning memorandum nga dapat amat-amat na kag ipatuman na ang ginatawag na pag-implementar sa modernization program nga mo man nag-trigger nga kunta ni
dapat kidya magpatigayon o magkuha sa special permit pag nagabiyahe. Iti si Minister Diego Malacad, like sa ginambal ni Councilor Dindo Ramos, kati hindi man kinanglanon pa nga magkuha kasang isa ka special permit kung wala ka man nagwa sa imo sining nga ruta nga daan i-Action Rex. Now, dugang pa rin ni Malacad nga nila paglantaw bagod sang nag-trigger nga problema dito sa Luzon nga ang tao to nagalburuto na kiti kalabanan way manggid sang napabiyahe mo kaya ang mga modernized nga mga jeep nga dapat magbiyahe iti way pa man matapos ang pagpakayo kag pipila ng kabilog. Tisunod diri kay Malacad dakong posibilidad nga tibalion o kung temporaryo anay nang ipauntat yung implementasyon. In fact, sila nila tiyan mo ng marantayan kay sila niya maayo naman ipasaylos lang magod sang epekto sa mga commuters na nagproblema sa ila pag-travel ay man bisan mabalik na kung tani sa trabaho na wadaan sa masakyan muning rason ng iban ay nalang nag-report sa duty. Dahil diri sa may sa Metro Bacolod, di padayon silang nag-appeal sa lokal na Panguluan sa Bacolod kag Subuman sa kay Councilor Dindo Ramos, especially ang pagtarupangod sa concern sa hanay sa mga transport organization. Yaring parayag ni Mr. Diego Malacad. Actually, okay man nga i-post nila ang piki nga memorandum circular. Mahambal natin nga piki kaya wala siya nag-agi sa insakto nga proseso kag wala sang collective nga discussion i-implement nila during GCQ sa iban nga probinsya. Last May 1 pa na actually na-aprobahan. So ang iban sila nag-implement May 16. So karon kay nag-June 1 ang NCR, gin-implement nila bilog NCR. Wala sang nakabiyahing jet. Kaging tagaan authority ang augmentation sa mga bus. Ang augmentation niya, kung mag 64 seaters, 50%, ang mula ng marketer niya. That's why sa Metro Manila, ang mismo ang nagbayular, ang gobyerno mismo, kaya ang mga salakyan sa pulis, wala na distancing, no? Kaya naginutok na tinaklas, and then sa ilang mga bus, nagaginutok naman. That's why subong daw mapilitan sila nga ilip ang temporarily ang ilang memorandum circular. So ginapaabot naton nga bangod bangkarote ang gobyerno kag wala siya sang immediate nga solusyon magluwas sa ila pasalig. Mapilitan sila nga ilip pinakadamo na sang issue subong. So last namon nga kuha sang data sa tatlo ka kompanya sa Batangas kag Cavite kag Pampanga nga may nag-double time pasad sa mga salakyan nga moderno. Pero bangod nga buhi pa man ang Congress, dapat magina sa House of Representatives ang tanan nga mga gina-issue nilang prangkisa kay kung nationwide nimo ang application sa sinang programa ang franchising nato. So dapat magina sa House of Representatives. Unang palayag ni Mr. Diego Malacad, sila nga may pilaban ka mga negosyante ang nag-aatras sa ginapopular sa DOTR nga dapat ang patent o design sa ilang salakyan kaya nang magkapatuman bala sa mga regulasyon o health protocols. Di sila nga kung ikaw nag-disenyo sa salakyan kag ang babaligyan mo sila, hindi man na pwede nga all the time niya para sa COVID lang kaya magbalik sa normal. Alangan mo naman nga gubaon ilang imojit kag para makargahan sa medyo madamo nga pasahero. Para sa Aksyon, BBB program ang ka-aksyon na aksyon at tahipon o sa balita o sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Thank you, Aksyon Art Tayhopon, balita gikan sa special assignments. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Salamat gid Aksyon Art sa mga kaaksyon ta dira Santon Plus Herbal Capsule, no? Amuning importante kay nga kung may problema kamo nga goiter, makatunaw ni sang goiter, makatunaw sang bukol-bukol sa aton sining kalawasan. Ilabi na inang masamib lang nagatubo sa aton sining lawas ng hubag. Santon Plus Herbal Capsule ang tumaronta kay insigida tunawon niya ini kag sis tumor goiter kag madamo pa, no? Santon Plus Herbal Capsule.
Matumaran ninyo ini 1 or 2 capsules daily kay siguradong sigurado. Kung nakasanton plus herbal capsule, solve ang imo sining nga problema. Mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Kag sa mga kaaksyon ta dira, Malakay Finance Corporation, base kung nagakinanglan kamo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang namtang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, Tabuklang, Sang Pure Gold, Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches sa Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, Tabuklang, Sang Pure Gold, Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampyon, Malakay Finance Corporation. Sa mga kaaksyon ta dira, paibalota sa inyo, CL-Pito-Pito, no? Amo ning importante, kay nga, nagapabakod ni sa aton immune system. Natilawan na kag napamatud-an na kung anano ka epektibo ang CL-Pito-Pito batok sa mga balatian. Katulad sining high blood pressure, hemorrhage, kidney disorders, kag madamo pa. CL-Pito-Pito ang katapat sina. Likawan gid nato ng piki nga CL kay kadamo subong na pamutang sa mga butika. Dira sa syudad da Sambago ho, isa na dira. Ay perti man niya mo. CL nga piki, no? Dapat ang importante, magbakal gid kita sang CL-Pito-Pito sa mga suki naton nga mga butika o kon parmasya. Kay nga, aring importante, CL-Pito-Pito, kay kun ikaw, laking CL-Pito-Pito, laging panalo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, alauna, alas 12:46 ang aton oras, 12:46 mga kaaksyon. Ang mga greetings ninyo, anay pa karunan talang na, kay daw kalang gid ko sa tiyempo, ho. Matag ko anay pila ka mga commercials, balik lang ta, dugay-dugay. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante, nga mga pahanumdum. Kasalukon nga bang... Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian.
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipanagnan. Madasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon,
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, samsang anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon 12:55. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:57 ng aton oras 12:57 na. Tig palanyaga na sa ibandang nakatapos na nagahilay-hilay na sining mga inoras. Kantuan tanang ang report sa ato sining patrol, no? We have Aksyon Alvin Graba. Maki-update tanay sining isa ka inkargado lang na lutangan sa syudad sang Cadiz. May suspect na kuno. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Rex, bagod gid lamang sa issue sang duta. Nalakip na diri ang madugay ng dinumtanay kag ang lubot sang suspect against diri sa 44 anyos nga enkargado nga si Loreto Europa Jr. sang Hacienda Israel, Barangay Daga sa siyudad sang Cadiz. Din ang latest diri suno diri kay Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto, ang hepe sang Cadiz City PNP, may ID na o kung may positive ID na ang suspect apang nagpangabay sa karon nga hindi lang danay i-mentionar ang pangalan kay ongoing pa ang ila sining manhunt operation against diri sa suspect nga nagluthang patay diri sa kay Europa. Sunod diri kay
Colonel Mansueto Action na Rex, nakita na nila ang pinakamayor, pinakapuno rason nga agin patay ang ining biktima inabangon man sa Duta Action na Rex. Sa diin nagbangod sa Duta sa tuanay nga nag-away na ang ining duha yung biktima kag ang suspect, rason nga diri nga may first attempt sa kabuhi sang biktima, pero naluwas ni siya matapos nga gintiro matapos that was 2017, pero ginpasaka nini sa kaso frustrated murder. In fact, napriso ang ining suspect ugaling kay ti nakagwa sa prisohan matapos nga nagpiyansa. Kung mo ni may daan na ning hiligutan nun? Yes, Action Rex, madugay nga dinumtanay kag nagadumot man ang suspect sa victim. Galing ti sunod diri kay Mansueto nagkumpiyansa ang ining biktima sang nagkitanay sila kahapon dito sa area sang Hacienda Tapon, barangay Daga sa siyudad sang Cadiz, rason nga kahapon nga adlaw sa second attempt niya o kung sa ikaduha nga pagtiro sa biktima, inigilayon ang napatay matapos ka nakaangkon sa malubha nga pilas sa iya siningatian kag subong man sa paa. Action Rex, ari ang pahayag ni Lieutenant Colonel Robert Mansueto. Meron na pa mismo gid ang principal suspected na responsible sa pagtero. Hindi ko lang nag-name, sir. Actually, may pending case to siya. Kag same incident man natabo prior, hindi may ara na to na involved ni, natakop na naman ni gali ni suspect man. So, pa-identify na mo actually positive siya gid. Sir, ang pinaka-motive, sir, nga ginlutahang niya gid niya 44 years old, sir. May previous ni sila, may long grudges na ni. Itiro yun na ni una eh. Oo, wala na napatay. So, gipailan siya sa prostitute murder, tapos gumawa ining warrant na nadakopta ni siya. Actually, nadakpan gini siya sa prostitute murder niya case, tapos nakabail. Tapos magaling ko lang pamilya sa biktima, naayos na, okay na. So, panatabo gihapon, ginausay naton subong ang kabangdanan di pula. Hindi lang ang initial nga motive na nabala naton tungod sa kawayon. May ari gigahinan dire no. Umpisa sa duta nga rin do. Diri gini nag-start ang conflict nila at sa to nga tiuno. Ining biktima tan although sa sinisubong siya ning enkargado dira no, antes ni natabuong shooting siya kahapon. So far, na-establish na gid naton ang pinaka-motive gid sini sa suspect nga ginpatay gini biktima. Bangod man sa duta, amo ning isa sa mga kabangdanan nga ginpatay ning enkargado nga ni. Yes, so amo gina siya ang giumpisahan sini nga problema, tapos ang gingkasuhan nagdumot pagit tag isang nakagwa yung naningwa gini nga maghimo diwat kag patay na gintagi sa pagtiro ng biktima ta. Action na Rex ang pahayag. Sinong suspect ni na-mentionar na kapulis? Wala gin-mentionar na gabay si Colonel Robert Mansueto Action Rex nga hindi lang danay i-mentionar, hindi niya lang anay hatag kag hindi yan i-mentionar ang pangalan sa suspect. Bangod ongoing a manhunt operation against the suspect Action Rex. Dito report sa patrol sa gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkolot, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin, kadtuanta si Aksyon Eric Magpanwa gikan sa Bacolod City Police Office. 4 pilason kag padayon pang ginabulong sa ospital ho matapos nga nagbungguan ay kagabi ang tricycle kag motorsiklo sa Barangay Vista Alegre diri sa syudad. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Okay, Aksyon Rex, Periclio Cantone. Ayun, di purma. No kondisyon mo ba? Mamatagya po Aksyon Rex, no? Good and condition as always in the heat of the sun. Damayo ang imong nga tirada. Oh yes, Aksyon Rex, no? Magikitas na, no? Dapat mangin, kung kita mangin agresibo kita. Ano agresibo? Kag batuan ta ang ining animal nga COVID-19. Ayun, di purma. Dalasa mo pati COVID ba?
Nagapay-mulong na si COVID. Kaya sa nanggahalit sa aton nga ekonomiya, no? Kag nagapierdi sa aton nga negosyo, Rex, no? Amugid na. Ang wala ni kapildi nga negosyo ang gagabaligya lugod, no? Alaban pwede, di sa kapaglugod, disgrasya siya. Correct, Rex, no? Amugid na ako. Do tanan gid subong ga, blakintol gid sang doido reklamo. Koreat gid subong ang halos Rex ka mga negosyante, no? Grabe. Tungkol sa although ati para sa iban new normal ini, pero para sa ato ito ka-abnormal ini Rex, no? Labaning mga dagko nga mga malls diri sa ato, no? Hambal mo bukas, pero pagsulod mo, way man tawo. Gani man, hindi ka man ka tinerman mo. Gani. Kahit tawag nga social distancing, no? Luwasin natin, wala gid money Isa pa na Rex, no? Dapat... May money man, pero tigana sa piot-piot nga sitwasyon. Oo man, no? Kinanglan gid nga may mga pundo kita, no? Tiway kita na? Ayo di purma. Mate ka Rex, no? Ate, good. Basta ini nga si Mana, no? Alert lang kita. Bumang ko sang sininga si Mana ba? Basta ini ka si Mana. Basta ko may mga kayuhan kita nga hindi na to malikawan, kag hindi na to mapaktan ga abot Rex, no? Kabay pa. Do katulad sang baha nga nagailig sa suba. Ayo di purma. May baha ng pangadabalaan. Amo na ang tirada sa Rex, no? Abot na natin nga mga kauturan na kung nakapanyaga na sila. Tapos na sila ko, no? Ate, good. Tamo ng Mayo, no? Kita ng wipa. Oo, masapin-sapin na dugay No. After sang emotioning nga program. Paring Roger Montalvo ga monitor. Pare Roger. Daw nadula nga ako nga kwan. Nga ano ni nga paborito lang oxygen. Nadula sa Ang imo na nadula temporaryo pumabalik sa ni Pare Roger. Ang imo na nga kwan, ang imo na ba? Paglaom. Ang imo na oxygen. Ayo di purma. Ang imo na oxygen to badula ginaiguro kakasod gina. Ay, natingala kung duway na kay. Way na dulaon na. Dulaon sang isla sa sang bag-o. Ate, mangita naman ta. Oo, isla sa sang bag-o nga kung tawgon ang mama. Ayo di purma. Hindi amo. Mama, talatas lig. Ito main. Patay topra tadi bro, no? Hay ka pulula naman ng unto tas ni ka mama, no? Ito madula ang mga Nami gani na. Hindi siya madula. Pagpuswit sina. Lain lang may atubang kabla. Ayo di purma. Kag mabugahan mo sa ano ning apat na pilaso na? Apat na pilaso, hindi na mag-worry ang pamilya kay according sa kay Police Lieutenant Florentino Balayan ng Hepe sa Station number 7, daw nakaamat-amat na sila recover ning apat. Kay ang ining apat, isa diri amo ni ang driver sang motorsiklo nga single nga kinala sa kay Joshua Alib nga taga barangay Kabog, siyudad sa Bacolod. Samtang ining nabungguan yang tricycle ginamaniho naman iniya ni Ernesto Tabunda Jr. sakay ang duwa niya sila kapasahero nga sanday Michael Serrazar 18 kag Archie Alimanya 31 lon sa ini pumuluyo sang sitio Balago, barangay Concepcion, Talisay City. Now ining tricycle ginamaniho ni Tabunda Rex, actually bago sila haling sa pagbaligya sang abokado kag nag-shot sang makaulubong ni Limnon, papauli na sila sining lugar sa Talisay. Ang ining mga single nga motorsiklo nga ginamaniho naman niya ni Alip, ang driver nakainuman sang makahulubog man ni Limnon, pareha sa tara nakainom. So pagabot dira sa highway sang barangay Vista Alegre, sa isa dira ka madulong nga porso sa dira nom dito kag natabo ang hit-on collision sa sininduha ka mga salakyan, tricycle ka motorsiklo nga dahanos nagkarapusa ang mga panapasin kag nagbulag ang pinaka mga parte sa ila sila nga motorsiklo kag tricycle tungod sa
sang masyado kapasko kay impact kay according sa kay Police Lieutenant Florentino Abalayan lunsay madasik ang ila sini nga daragan aksyon na Rex. Isiling ni Abalayan, bangod nga ang tricycle, according sa driver sang single nga motosiklo nga silip, wala sang suga, amo to nga wala yaman matiparahan, ang ining pag-sugat sa tricycle, rason nga nag hit-on collision gate ang ila sini nga pagbuguanay nga nagresulta sang ila sini nga pagkapilas. So, yes, developed na ito na medical conditions na ito both parties kagati katuan sa ato ang investigador sa kapag-ilangalan at the same time nila medical condition. So according sa ato ng investigator, since naman sila tanan yung tatlo rin dala ini sila sa provincial hospital sa tricycle at the same time yung driver man sa single motorcycle hindi sila sa provincial hospital. So paano natapon ang aksidente? Ito po tingin ng bungguan na ilaw? Kung natin nakita ang result kasi kabungguan ay so masilinatan na kasi ito ang napagdalagan. So according sa ating investigator, yung driver sa tricycle at the same time yung mga pasahero is nakainom. While ang driver sa ating motorcycle is nakainuman. So single naton kay pagin sa iya wala kuno sa suga ang tricycle. So kung ang ila impact ay tasig ang tricycle same tasig man ang motorcycle so may sila pero luckily safe naman sila. Sa eksposisyon sa palayag ni Police Lieutenant Florentino Abalayan ang hepe sa station number 7. Now ining si ang driver sang ako ang pasahero nga si Alip kagang ni isang si gikinala sa kay Salvador ara confine sa may Corazon of Monterrey Memorial Regional Hospital samtang ining si Alemanya yak sa ara na bulong sa Riverside Medical Center kang ining driver naman niya sang tricycle na si Tabunda ari ginabulong diri sa bahin sang Bacolod Adventist Medical Center. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Magbalag report sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Daw ka-alang-alang gid sang tiyempo ta. O, dali gid lang matagta pila ka mga commercials, balik lang ta dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan,
Layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Aksyon Radyo Philippine Standard Time launa 16 na gali di ko 51 launa 16 116 mga kaaksyon. Sige, ang way tamyawan kag wala ta malabutan sa sining adlaw pabuwasan ta niya. Bawi lang kubwasa. Kailangan lang kita sa tiyempo ho. Di mapag-goodbye na kita. Salamat sigid mga kaaksyon sa inyo sining pagpakigopod sa isa edisyon sa Aksyon BBB. Kabay unta nakadulong kami sa mga balita kag lakip na kalingawan man sa inyo. Sa mga listeners nga bago lang makabukas ang ila sining mga radio sets, good PM lang. Standby na sa This Is My Life, igasunod sa dili ginamang madugay, upod na kay Aksyon Welma Sugaton, sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.
sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.